Pagsug-alaw sang bagong tuig sa pila ka mga lugar sa probinsya sang Aklan kag Northern Iloilo, posible ligom-dulom sa gihapon. Si John Sala nakatutok. 5 kaadlaw matapos maglaslas si Bagyo Ursula sa Northern Iloilo kag probinsya sang Aklan, Capiz kag Antique. Sunod sa National Grid Corporation of the Philippines handa ng transmission line sa apang nagadepende sa mga distribution cooperative ang pagpabalik sang supply sang kuryente sa ila area. Sir, as of yesterday, no, ang ka transmission line sang NGCP dira sa province ng Aklan is ready na. Tapos kahapon man na-energized man naton ang Concepcion Sara, which is muna siya ang remaining ng mga substations ng Electro 3 na wala pa gihapon kuryente since December 25. 2 kaadlaw antes sa bagong tuig hiningagaw pa sa gihapon nga makayong mga distribution lines. Sa probinsya sa Aklan, 5% pa lang napasiga sa Aklan Electric Cooperative lakip ng mga banwa sang kalibo. New Washington human siya makato, lezo kag malinaw. Ang akil ko, we will try all our best na ma-fast track natin ang pag-restore, no? Pag-repair, pag-restore ng supply ng kuryente. Samtang sa Northern Iloilo naman, 20% na sa banwa sang Batad, estansya, balasan kag Carles ang may kuryente, nalakip ng mga ospital, municipal halls kag health center subong man ang mga pamalay malapit sa highway. Sunod sa Electro 3, posible sa Enero 15 pa, posible nga 100% mabalik ang supply sang kuryente. So ang ginapangayo lang namon sa amon nga ma-member consumer owners ang pag-intindi nga himuon gid namon tanan. Nagpadulong ng mga power distributor halin sa iban pagid nga probinsya sang pungsod para mapadasig ang pagpabalik sang kuryente sa distribution area sang Electro 3 kag Akelco sa Aklan. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, One Western Visayas.